Sa Banuas sang Pavia, Iloilo, duha ka lalaki na ospital matapos aksidente nga nakuryente. Yaring report. Makitaan sa ini nga video nga nagaligid kag nagapisik-pisik ang isa ka lalaki sa ibabaw sang atop. Nahibaluan nga nakuryente gala ini samtang nagakayo sang linya sang kuryente sa barangay Pandak, Pavia. Ginkilalang lalaki nga si Aldwin Janry Narido, 22 anyos. Tumandok sang Leyte apang temporaryo nga nag-istar sa Banuas sang Miagao. Nagaobra ini bilang isa ka lineman. Itong injuries kasi mga may third degree burn siya sa guya, kag sa chest area. So gawaras ni siya pero yun na nagpalapit ang team kay may isa pa nakasablay nga kuryente sa iya. Nakaangkon sang third-degree burn ang biktima kagilayon man nga gindala sa ospital. Samtang sa barangay Purok 3 naman, nakaagom sang third-degree burn si Jayolito Barrios, 63 anyos, matapos makuryente samtang may ginakayo sa iya ginobrahan. Left thumb, third degree burns man. So tanani gindala naton sila sa hospital, ginstabilize kag gindala sang Pavia Emergency Responder sa hospital. Panugyan sang LDRRM siguraduho ng mga kable sang kuryente kag kun may hikuton man patio ng main switch antes ni tandugon para makalikaw sa disgrasya. Upod kay Hans Tisherto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.